Gapang tatlo ka high value individual sa ginpatigay nga drug bypass operations ang Regional Drug Enforcement Unit 6 sa Zone 7 Barangay Bitoon, Haro, Iloilo City. Alas 7:50 sa gabi, Hunyo 1, 2024. Ginkilalang subject, amo kay John Leve Pangcrudo, 32 anyos, residente sa nasambit nga lugar, kag anduwa sinikaw pod nga sanday sa Irilo, Sandig, 29 anyos, kag Ayan Lozano, 31 anyos, Lunsay, residente sa Barangay Rizal, Ibarra City proper. Nabakla ng mga arestado sa isang kaplastik sa chasing napatian Shabu, gamit ang 14,500 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa ilang nga paginakop, ang 19 pagid ka plastik sa chasing napatian Shabu, kag duwa ka plastic bag nga may unod sa ginapatian Shabu, kag iban pa nga mga non-drug ebidensya. Si interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Ryan Chris Inota, team leader sang RPDU 6, ginpayag sining nga 3 kasiman ng ilang monitoring antes ginkasa na sambit nga operasyon. Bali sila talaga ay nagbabagsak sa buong city at sa mga kalapit na banwa like Liganis, may mga transaction sila dyan at may mga kabayo man ito si alias dyan. Bali itong si alias dyan ay top 2 regional at HBI to. Then yung dalawa na sila Cyril tsaka si Ayan, pareha ng mga HBI din. Ginabata naman sa 225 gramos ang na-recover ng suspected shabu, kag may ara ini sa estimated market value nga 1,530,000 pesos. So karon mga ka-K5, magapangtubang mga arestado sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita nagikan sa distrito sang Haro. Ako si ka-K5 Eric Cañazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.